Ligan sa tag ng alas 6, Aksyon Radio Philippines, Standard Time. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. 52 minutos na kaligad sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippines, Standard Time. Mayong gabi naman, Bacolod kag Pilipinas sa kodo malabutan sang signal sa New Easy Action Radio Bacolod. Action Firing Line with Action Marlon Heravea. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para marantaran, unahon tagid ang galakat sang panahon with PDMPD Action Gun Republika Action Gun. Mayong gabi please kabin. Mayong gabi Action Mar sa aton mga listening public mayong gabi. Ari lakat sa aton chimpo sini nga gabi no. Webes kita karon Enero 5, 2023 no. Si low pressure area ari sa mga 410 kilometros ang iya kalayoon nakatungdan amin na nakatungdan west northwest sa Coron Palawan sa 12.7 degrees north latitude 116 0.5 degrees east longitude. Ang shear line amuning delikado nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ang epekto ya amo ni ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob diri sa mga lugar sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, sa Kabikulan, Mimarupa kag diri sa aton sa Kabisayan. Hindi lang sa Region 6, 7 kag 8 no, Central kag Eastern Visayas. Ang Northeast Monsoon nag-impluwensya naman diri sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region. Idulot yan ang magalumon nga kahawaan nga may pagulan. Subong man sa Ilocos Region, Northeast Monsoon man sa gihapon ang nag-impluwensya nga ila chimpo idalayan ni ang may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may mahina ikon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulutaliti. Ang Mindanao medyo maayad-ayad pa ang chimpo no. May pagulugal-uman ang kahawaan hasta nga magalumon ang ila kalangitan. May naligwin man ining ang pagulan o kon pagpanag-ug tugas ang localized thunderstorms. Sa aton direksyon sang hangin, ang dupoy-dupoy sang aton hangin amihan kag ang coastal shoreline naton kabugusan sang aton pungsod. Tanan nga seaboards no sa bilog ng Pilipinas, ari kita sa western seaboard sang Kabisayan na paidalom kita sa kasarangan nga uyop sang hangin magahalin sa direksyon namin na nasidlangan kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan ang pagtuludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Wala kita gale warning advisory na upod no kundi mataas-taas lang aton wave height 1.2 hasta sa 4.5 metros ang atong astronomical type no kag alas 2:08 kagina sang ugto ang una sa aton 1.1 metro no kag ang tao buwas sa aga alas 5:55 1.1 metro naman ang kadalumon kag alas 6:07 buwas sa aga magapakita si haring adlaw magatunod ni siya karon o kung nagtunod ni siya nga hapon alas 5
39. Nagahamboy kita aksyon mar 25 hasta 30 degrees Celsius. 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lang timpo sininga gabi. Action gan aning LPA gin na mo. Amo pa nang sang LPA nagligad nga New Year o kon amo na sa ang unang LPA sa mga 2023. Ang unang LPA to kundi ara man siya south of Palawan, nakagwa na siya sa Par. Okay. Karon ini ang LPA nga ari sa Coron, Palawan, halin ni siya sa Katbalugan, Samar. Mhm. Siya ginas ang kagaunti, lumumpat di siya ari na siya sa Coron, Palawan. Ipagko ni siya nga low pressure area. Pero wala chances nga mag-develop ni Good. sila sa isa ka lubos nga bagyo. Ang aton lang bantayan ang ning shear line naman. Kay magtabo ang warm moist air kag cold dry air. May turbulence ang hangin, yas-yas naman ang mga kadahunan sa aton kakahuyan, no. Mabaskog ang hangin tadi. Madlos ang hangin sa kadagatan no. So amo ni ipaulan niya sa gihapon, badyagon lang naton. Basi dugay-dugay ari na ni may ari ta digalon sa babaw sang Cebu, no. Daw masakop malabot yang Northern Negros. Ang kadelikado sang ginatawag nga shoreline action na gano ako damo na sang nahalitan niya adon to kon mayara tinuga Ang Misamis Occidental pinabaha niya to, no? Mga Mindoro, Masbate pinabaha yan. Dire somewhere sa Northern Mindanao sa Caraga pinabaha yan. Shoreline lang hindi siya bagyo, shoreline siya. Yes, pero ulan niya ginabubo ya. Ang iya nga ulan ni damol-damol ang water vapor liden nga kargaya dason ipaulan niya na kundi ng direksyon sa hangin kundi ng punteriya ya hindi man tanan nga bilog nga Pilipinas silubon niya sa ulan daw swatch ang isang cloud sa formation no kundi niya ipatupa so kabay pan hindi sa aton niya. Action gan, salamat kayo ngayong gabi. Sige, welcome ngayong gabi. Action Firing Line. Amo ning shoreline bag-o ini sa aton nga palamatinan. Pero kadamo sang mga dapat naton bantayan kag mag-ululigmat gini basta makabati kita sang ginatawag nga shoreline. Mga kakso nagligat to kadamo sa mga kakson ta nga nagpati nga may bagyo no. Shoreline atong nagpabukbo sang ulan nagliligad nga mga inadlaw. Action Firing Line. Diri sa aton nagligad to nag-eksperyensya man kita. Kaagahon mga kakson niya nagabukbo yang ulan mo. Nagligad tong nagligad ba na tong Lunes no? Partitong pag bundak sang ulan sa aton diri sa Negros Occidental. Pero pasalamatan tang dasig man ang pagsubside sang tubig laban higit sa mga ganasiling flood prone areas. Aksyon Marlon Heredia sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Action Marlon Henovia magapangalaga kita tubtob sa tak ng alas 9 dari sa Pizza 5 nga edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad ikalimang adlaw sang tuig 2023. Action Firing Line. Sa lawantay sigida ang mga nagabaling aso nga mga balita sa rasyonal. Kung nagligad nga bulan ang kontrobersiya nga ginahambalan amo ang ginadusok ba natong Maharlika Investment Fund ni blagin likupan to kagin putos man sang ginabudamo nga mga komento, reaksyon kag opinyon. Subong ang nagbulos amo naman niho ang parawagan o kon apelasyon sa mga police colonels kag generals nga magsumeter sang courtesy resignation para nga may baluan ko no kung nasinogid ba na ang maikang tanan sa illicit drug trade diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Kung ukaton talang ang maragtas sang Pilipinas, ako yaha sa pag-obserbar ko, first time ini nga hitabo, kag first time man nga damo sang nasorpresa sa apelasyon sang DILG Secretary. No, si Interior Secretary Ben Abalos nagligad nga Lunes ini mga kakson. No, ginapilar ni Abalos pero subong nga Thursday may ara na pinakabataas nga PNP officials nga nagsumeter gid man
no sang ila sining nga courtesy resignation. Action! Firing line! Firing line! Ang una gidi amo ang pinakamataas. Hindi sa gani una mo kay siling gani ya. Ang second in rank sa akon. Amo pa yung una nga nag sumeter sang courtesy resignation. Ti hambal de PNP Chief General Azurin ang iya sa nga number 2 man sa organization o kung ang opisyal nga sunod sa IAB nga si Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rodel Sermonio. Una pa gani siya sumiter sa courtesy resignation. Ha? Tanan nga ang tawag sa grupo yan Command Group. Amo ng pinakamatagas nga opisyal sang PNP. Command Group ang tawag sila sa ila. Naka-sumiter na, sumunggid nga adlaw. Action! Firing line! Muning sabat nila sa apelasyon ni Interior Secretary Benjamin Abalos. Ti grabe ning talakayan. Akon mo ang mga PNP generals kag colonels ginpangabay. Why man sila ginapilit No? Hindi ni compulsory. No? Kundi ginapangabay lang nga magbiya sa ila sa nga pwesto kag mag-resign sa mas temprano galing kay ginakabig ini sang kalabanan nga surprising move. Action! Firing line! Sinong abi hindi masurpresa sini? Kung ikaw nga PNP colonel o kon general, pati ka na pamilya mos ni nga pamilya kabi sang ginatumod nga mga PNP officials, makibot kag mamangkot gid ka kung nga amo talang ni kanasig ang desisyon o kon panawagan. O galing kung ikaw PNP officials nga under ka kag napaidalom ikaw sa pag-supervise sa isa ka ahensya sa gobyerno, paano ka mareklamo? May aragid man, no? Nga nanindugan ganyan nga hindi sila mag-resign. Action! Firing line! Niyaragid kay may na istorya si PNP Chief Azurin nga nagprangka gid niya nga police colonel o kon general nga hindi sila mag resign. Pero ako ginapaabot ko diri nga kalabanan o kon mayoriya sumiter gini Action! Firing line! nga aman nagsumiter ganing imo sa ning pinaka-leader. Ikaw yang ari diri sa dalom hindi ka magsunod. Ang pinakarason diri ni Abalos mga ka-aksyon, simple man lang. Parang ma-eliminate, no? Ma-eliminate ang mga police officers nga ginaaligar may kahilabtanan sa illegal drugs. Action! Firing line! Sang si Rodrigo Duterte ang presidente sang Pilipinas, hindi gani dabo na to sa nasampulan nga mga pulis, di ba? May mga pulis gani isa ginpatawag sa Malacanang, ginpa push up, ginpatindog sa pila ka oras kay amo to silang ginakusahan man nga may ara sang angot sa sindikato sa illegal nga droga. Ari gapon damo giligapon no kag ang gidadudahan diri mga matag-as pa nga opisyal sa nga PNP, duda pala ka suspitso pa malani. Action! Firing line! Amaning gani nga amaning tikang amaning nadumduman no sang gobyerno tapagi sa DILG. Shortcut mo para shortcut ko na kakambasihan ta lang kag sundon ta ginabi ang proseso nga imbestigahan sila, kasuhan sila, gakalaubutan ta na iya isa ka dekada antes madesisyonan. Action! Firing line! Samahin sa mga pinakamataas kong opisyal sa PNP. Ari, siguro, basit tanan kid gani sila nimo nag-sumeter. Pero ang ulihing nga report kanabaton ko, ang apat sa kamataas nga leader sa nga PNP among nag-sumeter sang courtesy resignation. Nagligad na kasugulanon na ni PNP Chief Azurin ang isa nga mga PNP colonels kag generals kagahambal sa iya masumuter sila sang courtesy resignation. Ti iban gini na una pa kay Azurin mo. Ti abadi klarohon ko lang nga hindi tanan pwede mapilit. Kay mismo si Azurin
naghambal sa iya sini nga kapulisan nga ang pag-file sang courtesy resignation is not compulsory. But silingon, hindi pwede mapilit ang police colonels akong generals nga magsumeter sini. O galing, amo lang na, dudahan ka lang sa ulihi, kag paghimal inaton, ari bantayan nyo gini, paghimal inaton, basi may ara na kadaan. Sang ginatigan ng ang DILG katikang, kung anong pwede nga himuon sa mga wala magsumeter sang courtesy resignation. Action firing line. Mantinggas pa sa humay ang palayag ng ligad ni Abalos. Nasiling niya nga kung wala ka manang sang ginatago nga kalamalamahan, wala ka sang dapat kahadlukan. Ugaling, ang paglantaw ko naman dariya, ang iban nga mga reaksyon may punto man, pareho abis ang nagligad nga managsiling, na hindi siya na mag-resign kay nga gusto niya pa magserbisyo. Hag hindi siya na mag-resign, bakit una bes, huben pang edad, layo pa sa ginatuwag nga mandatory retirement age. Action firing line. Pero sa nabaluan ko diri, why ka kahulugan, why nagabot silingon, nga pag sumeter mo sang courtesy resignation, why ka na rin obra? No? Why ka na sa serbisyo, no? Kaya may ara sa gintukod, no? Nga Committee of 5. Amo na ang magatutok, evaluate sa sumeter nga courtesy resignation. Sila ni ang mag-aprobar sa courtesy resignation. Action firing line. Ang wa sining gati, may proseso sa gyapon nga sundon de. Investigasyon, no? Investigahan sa ulihi ang desisyon ara sa gintukod Committee of the 5. Kagti alang-alang mo nang hindi pagpabalon si Presidente Marcos, pabalon kinila na. Action firing line. Kada mo sang mga nagpalayag na nga hindi sila mag-sumeter sang courtesy resignation. Grabe nga magkapalibog pinsar ni sa sang publiko. But sa lingos ring gati ining mga PNP officers nga nag-submit sang courtesy resignation, pisa-pisahon usisa ni kung bala may kahilabtanan sa illegal drug trade. Ti si aso rin, abi nyo kung pila na edad yasbong, 55 anyos na, si PNP Chief Azurin, ang PNP may ara siya natuwag nga mandatory retirement age. Pila? 56. Compulsory retirement na. Ang ginastoryahan tani, PNP pala niya, why panilabot mga kaaksyon na sabahin sang Philippine Military. Kay dumduman ko nagligad nga Mayo 2022. May kasuguan nga ginpermahan ang sadto presidente nga si Rodrigo Duterte nga nagadugang sa mandatory retirement age sang key officials sa militar ginhimo nga 60 years old. Action firing line. Ina sa militar, lain naman ang istorya. Iniya sa PNP, lain man mga kaaksyon, nagapabilin sa 56 ang PNP mandatory retirement. So lain ang sa militar, lain man ang sa PNP. May duwa kasahi sang retirement sa PNP. Kaya nga si Azurin nagligad nga adlaw nagsiling nga kung maaprobahan ang isumiter nimo nga courtesy resignation, makonsider naman ang retirement mo. Sa PNP, may duha ka mga sahi sang retirement. Ano ning duha ka mga sahi sang retirement? Standby ka mo da? Standby. Standby ka mo. Kay balikan ko ni dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Okay, amatabaton taray acknowledge sa monitor sa ato sining live stream sa niyang mga tanion sa ato sining Facebook Live. Si Ma'am Jinky Dialagdon, Happy New Year. Sige. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa
Sino ni? Papa Doc Matt Mayo, Mama Lulitia Lagdon, Gio Alma Oligon, MJ Sison, Walamar. Okay, sarap gid ni. All my family dara sa Barangay Pandanon, DSB, salamat gid. Thank you from Arizona, USA. Ma'am Vanessa Mayo, monitor man sa Dematarion, si Toto Rolando Mercado Montaño. Happy New Year na si mo, no? Salamat gid. Ma'am Yvonne Boyser, thank you. Rolando Mercado Montaño Jr., Happy New Year. Sige. Good evening, Sir Marlon. Happy New Year. And family dan sharing. From Yvonne Boyser. Action Roger Gotib, nagkabaritor man sa mga tirion. Dari sa ato sa live stream ang matabaton tabi sa live stream ta. Ilipot laban nga ato sa commercial. Thank you. Okay. Ana Sinoro, Lorna Diligencia. Thank you, Gid. Ryan Bilio, good evening. Tamyaw lang si Noy Mating Nipalis. JR Mainit Region, Mayong Gari. Pilton Lipora, good evening. Monitor na ko din sa Barangay Villamonte. Salamat, Gid. God bless. Araman si Ju Art Mandakit Tones. Jocelyn Balhadya. Inilaos, good evening, Axel Mar. Arigapon, Nana Isabel, monitor sa Victoria City. Okay, Jocelyn Balhadya, good evening. Thank you. James B. Oliveros. Mayong gabi, Axon Marlon. Sige, standby lang ka mo. Dalit na lang ko. Dalit na lang, mabalik ta after mga minutes lang siguro. Salmay! Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Pagabot edad sang isa ka PNP official, sa gusto niya kag sa hindi. Dapat gid sa nga mag-retiro ka manti. Mandatory retirement age. Action firing line. Ang isa, number 2, optional retirement. Ano bot sa legon siri? Kung nakaserve ng isa ka pulis sang hindi magnubo, hindi magnubo, at least
20 years, 20 katuig, kag gusto yan na abi magretiro, pwede. Pwede sa maka-apply sa ginatuwag nga optional retirement. Nga retirement agin muno ko diri. Tabo to, kay hambal ni Azurin, makabig na ina nga retirement kung aproban, no? Kung aprobahan ang courtesy resignation. Ti sa Azurin, 55 years old. Kag sa Abril 24, sa 2023, mga 56-year-old na siya. So, maretiro na siya. Action firing line. So, ano pibig rason ni Azurin nga hindi pagpatihod ang apilar nga mag-submit sang courtesy resignation? Plus, siya ang pinaka-leader sang PNP. Daw kasi kuwawi mangguro nga pamatukan niya ang apilasyon o kon panawagan, no? Sang DILG secretary. Kung ako abi sa Azurin, masabit mako, no? Hindi pa nga temprano pa makapahuway-huway nako sa mga palaligban o kon problema. Kag may benepisyo man nga batunon temprano pa. Hindi bla? Oh, kung pinakamataas nga ranggo sa PNP, ang tawag nga general, ti isa man lang si PNP Chief Azurin. Action firing line. Ang sunod sa iya, ranggo amo ng Police Brigadier General. Sino? Si Joel Boria. Tikon mangin matuod gid manabi ang palayag ni Azurin sa mga adlaw. Nga tanan sang mga miyembro sang command group nagsumeter sang courtesy resignation. Tiyang gwa sini apat gid ka mga police colonels, no? Oh, si Police Colonel Rinaldo de la Cruz. Chief na siya sa Administrative kag Resource Management Division. Police Colonel Domingo Soriano, Chief Operation Management Division. Police Colonel Alexandria Silvio, Chief Investigation Division. Police Colonel Nova De Castro Aglipay, Chief sang Legal Affairs Division. Action firing line. Ang ibang dara nga mga police colonel, ang ranggo nila da police colonel man, ara na butang sa division chief. Ang iban ara sa cyber unit chief. So ang ginapanawagan sa DILG nga magsumite resignation, ang mga police colonel kag generals, kung ranggo, halin sa police colonel, ang sunod na ti amo ni Police Brigadier General. Ang sunod, Police Major General. Ang sunod, Police Lieutenant General. Kag ang pinakamataas, ti amo tugin muno ko, Police General. Action firing line. Balikan ko ng istorya dugay-dugaya, hibalaon naton kon sa pangkabugusan pilagid bala ang mga police colonels kag generals diri sa Pilipinas nga sakop sa siring apilasyon o kon panawagan sang DILG. Kaya importante man mabuloan naton ni pila diri sa Western Visayas kag pila man diri sa Negros Occidental. Action firing line. Kag pinaka-importante pagay kumabalanta ng figures para sa ibutang ta ehemplo niya 100 ka police colonel kag wala ko damo naman no. Putanta pulo lang no, example na ehemplo lang pulo bino ka police colonels kag generals, pila sa ila da ang desidido mag-submit sang courtesy resignation kag pila sa ila ang naka-decide na nga hindi gid magsumiter. Action firing line. May mga rasones man kay nga hindi compulsory kundi voluntary. Pero depende na kay abo nang muno ko bantayin nyo bala dason nga adlaw. Basi kung may ara sang tikang ginatigana ng gadaan niya, my next move nga ginatigana ng gadaan gina-prepare na ang DILG sa sinuman nga police colonels kag generals nga hindi magsumiter sang courtesy resignation. Action firing line. Firing line. La 7:20 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Marlon Jeremia sa Aksyon Firing Line. Action firing line. Balikan ko lang istorya to karon dugay kay dari sa lokal mayara kita sang kuan. Sang komento pananawan o kon reaction man kay dito sa may Metro Manila particular sa bahin sang Quezon sa Manila, may pila ka mga opisyal to sa gobyerno na nagpalayag sang ila sa nga stand. Ang kalabanan sa ila to, pabor
sa sining apelasyon ni Abalos mga kakson. Ti balon taman diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental dugay-dugay. Action firing line. Sa nawanta ang balita lokal sa lokal nga hugada masubo-subo ni nga bag-ong tuig ho sa pila ka mga empleyado sang gobyerno sa idalom sang gobyerno probinsyal, no? Why sang pinaka mapinot padyagon kung ikaw ang serbihan sang dismissal. Tiway ka na wad-an ka trabaho Once ka serbihan ka sang dismissal from the service. Action firing line. Simple lang. Kung ikaw ang ginakakasan bilang posisyon, trabaho mo sa gobyerno, alang-alang ka mangirit, makulos mo ron gikan na bla. Action firing line. Kaya nga, away ka na kwaon benepisyo. Amo nang pinagkagrabe gid nga magyan sa isa ka government officials o kon government workers. Ang balita, administrative offense ini siya nga grave misconduct sang government against sa government worker o kon workers. Ang penalidad gali sina, no, kakas gid sa trabaho. Ang Provincial Legal Office o kon PLO kaina sang aga nagserbe sa desisyon. Ang unang serbihan nila 3 pa lamang. 3 sa 4 ka mga empleyado assign sa Provincial Agricultures nga talatapan. Action firing line. Ang ginhalinan pagdumduman nga mangguro ni reklamo nga pag-usar sang salakyan sang gobyerno lampuwas na sa oras. Misuse of government-owned vehicles ang tuwag sini. Plus, may paman pa ang reklamo mo. Nag-inom sang makahalubog. Kag, ang report, ang reklamo daw ay panagpatis pangabay nga dapat ang salakyan iuli na sa ginkwaan. Action firing line. Di, ang 3 ni, ako kaina pagkakita ko sang kagapagabati ko sa desisyon. Daw may nabatsagan magkitablang nga kaluoy nga ano bala mawad-an kay mo trabaho kag ining 3 niho. Lunsay mga engineers ini. Engineers 3, Engineers 1, Engineers 2. Bot sa lingon may ranggo ka na. Kag ang kalabanan sina sa ila nagserbi na dara sa bahin sang gobyerno provincial sulod sang pila ka tuig. Action firing line. Ang isa project development assistant. No, amo na silang ginpapanaugan mga kakson. Ang 3 kay dalang sang aga naging serbihan mismo sa gina-obrahan nila dara sa Office of the Provincial Agriculture. Ang isa, subong way pa maka-duty ng mga kakson kay ara pa sa napaidalom sa preventive suspension sa sirparado pagidya nga reklamo. Ngagin pasaka sa iya mga kakson. Pero boss, base kung makabalik naman sa kuno, masakit paginibat sa guno kay kung makabalik ni trabahong isa ni ang magsugata sa iya dismissal order. Action firing line. No? Dismissal order sa lain niya nga reklamo o kon kaso nga gindesisyonan sa provincial legal office. Ti ako tawo man lang magamo sa nga senaryo sa isa ka empleyado sang gobyerno kag regular bala ka nagdugay ka na bala. Nagdugay ka na sa mga serbisyo na tito man tod ka sakit batyagon pero galing kay may ginasunod nga proseso. No? Sa hulag o kung sa trabaho sa mga ara sa gobyerno. Sakit kag subo gid katama batyagon bagod magsiling gani nga dismissal from the service. Agluwas nga mapad-an ka na sang obra. May iban pag nga kakibat ka penalidad, may upod pag iban nga penalidad, ano na sa? Ang eligibility mo cancel na. Ang pag-uyat sa anuman nga posisyon sa public office, disqualify ka na. Hindi ka pa makakuha sa civil service examination. Dala pang imo sa nga retirement benefits. Hindi mo naman makuha. Kay amo na nasaad
sa 20 sa rules on administrative cases in the civil service mga kaaksyon. No? Una pa lang sa aton nga balita lokal. Sugpunang tapagidi, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you. Okay, dugagan ta rin ato sa ring live streamers ha. Nagpadala sang mensahe dugang diri sa ato sa ring live stream. Okay, dali lang. Masakat na sa babaw para nga makompleto ta, no? Adali ta na sa ato sa ring Facebook live, no? Sige. Okay. Mikota Jo Marie Montaño. Oy, musta ka na dugay-dugay na kami way kakita makita ay ni Miko Jo Marie Montaño. Sige lang Basi Sunday Maka-message ta Sunday no? Sige. Toto Jo Marie Montaño, no? Madang upod ko isang una sa elementary. Sa Barangay Tagog. Salamat kid kay Dario. Masaka ta sa babaw. Thank you. Okay, dari sa kay Joe Art Bandage Tones, Jocelyn Balahadia. Okay. Good evening. Salamat kay Bebe Gregorio Yolo. Good evening. Lauro Regalado. Good evening, Axelmar. Gabanitor na kami sa Hinigaran. Sige, Hinigaran. Imbong Dio Campo. Good evening, Axelmar. Ari lang kami monitor sa may Maaw. Okay, Bago City. Haraman si Leia Younger Esquivel. Good evening, Axelmar. Monitor from Talisay City. Thank you. Salamat kina. Thank you. Gulugin hawatan ni Dutay ha. Standby, balik tarigod-gaway. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga nga mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan Standard Time. Ang balita sa bayan sang Kapitolyo may kantara sa ginmunog kabagulang nga desisyon sang provincial legal nga talatapan recommendation o findings sa ila sa investigation sa reklamo sa ring at sa 5 inisla ka mga subject sa investigation o galing kay ang findings sang PLO para lamang sa apat nga pili iya sang opsyon nga mag-submit sang ila sa ditag-sa ka mga position papers nga abot to ang basihan kung nga ang nakapagawa sa desisyon ang Provincial Legal Office nga ti subo-subo bangod dismissal from the service. Action firing line. Ang isa naman niyang engineer man ang inpili niya nga option mapaydalom sa investigation hearing. Tiya mo ni, kakas ang tanan mga benefits ni based na sa administrative rules on administrative cases sa civil service. Pura rin lang klaro honto lang sa saring balita ni bala. Why nga nagabot sa lingon nga kakas ka na o kung madulaan nagid ka sang obra nga kaya may ara sang ginatuwag nga legal remedy. Remedyo legal may ari pa ni. Pwede sila maka-appeal. Pwede pa nila i-apilar ang desisyon sa bansang Civil Service Commission o kon CSC sa regional nga talatapan. Action firing line. Firing line. Ang problema lang galing nga nakitaan ta diri. No? Once gani ang appeal i-submit sa CSC, kung hindi binulan ang kalawigon, tinuigid antes madesisyonan o galing kay kung kaysa hindi ta mga basol ang taga CSC mayo kon amulan ni nga mga appeals ang ila sa nga ginatun-an kag pagadesisyonan. Ang iban siguro kasi kung binukid-bukid man lang nga mga appeals ang ila sa nga desisyonan ti way bahimo ang nag-submit sila mahulat gid sa ulihi. Action firing line. Kung paboran sang CSC ila sa apelasyon basi kung imando ba na ginatuwag ba lang reinstatement sa ila o kung pagpabalik sa ila sa trabaho pero inataran depende na kung paano tratuhon sang CSC ang ila sa apelasyon. Action firing line. Firing line. Damo naman kita sang nabatian mga ka-aksyon nga may mga ginpabalik man obra nga government workers bisan pa nga ti sila ginserbihan sa ginatuwag nga dismissal. Ti once nga makabalik, laban-laban may kuwaon mo na sila ang tuwag na is back salaries. Ang iban mayara pagin ng monetary benefits. Ting ma-upload lang galing daya, kay hulat ka lang sa sulod sang pilakbulan o kung tuig antes ka desisyonan. Te kung serbihan ka sang dismissal from the service, mangitagit kay trabaho nga kaway ka na obra mo. Samtang naghulat ka sang desisyon, ina ko mag-appeal giban ka, sabay sang Civil Service Commission, di man pwedeng mapakuribong ka lang sa imo sa puluyan. Kaway ka obra, mangitay ka ibang obra. Action firing line. Dugay pabati ko balantingog no sang Provincial Legal Officer nga si Attorney Alberto Nillas. Bantayan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Champion Superpower na. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, utok una ho sa bahin sang courtesy resignation. No? Dari sa lokal hibalaon tabi kon ano ang pananawan sang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno, partikular dari sa syudad sang Bacolod, no? Kon ipaanggid ta ang kag check ta ganabi isa-isa ang mga komento sa naglain-lain nga sektor, naglain-lain nga grupo. Kada isa may punto mo, no? May ara sa nagapabor, may ara man sang pamatok. Pero balantayan ni kay basi buwas bla batian tang balita nga may ara sang ang term da ano man mass resignation. Di ba siguro, no? Daw kalain mamatian nga mass resignation. Action firing line. I-check ta sa mga sangko ng panlungsod sang Bacolod kay may human rights advocates, human rights groups nga nagpalayag naman gani mo sang ila sa nga panindugan may kantanan sa dari sa aton sa lokal sa SP sa Bacolod may kita sang chairman sang committee on human rights makaksyon, no? Mayon ni timing gid kay isa man sa sang bantog nga abogado, lawyer, no? Sure ko nga mayari ni siya sang pananawan man sa siling ginasiling surprising
nga announcement kon move sang DILG. Action firing line. Ti nagligad pa lang kundi Lunes diba? O nagligad din nga Miyerkules January 4. Sanggin palayag din ni Abalos ining appeal niya sa mga police colonels kag generals. Nga kung pwede submit sang courtesy resignation. Ti sunod nga adlaw damo sa mga opisyal sang gobyerno nag-react di. Tiya mo na, may nagapabor, may nagapamatok, no? Pero sa lokal importante nga may baluan taman, pagi sa chairman sa Committee on Rights, at the same time, lawyer, si Councilor, Attorney Renisito Novero, no? Dugay-dugay hibaluon ta rin. Action firing line. Kay may ara sang mga pila na isip taman, kainas ang hapon si PNP Chief Azurin ang iya sinigin na siling siya kag ang second in rank niya ang nagsumiter pero subong nga kasisid mon may dugang sa nga mga parihon niya akon nga mga matagas nga opisyal sa PNP nga ginhingadlan nga kag ginkonfirmar nga nag submit man sang courtesy resignation. Action firing line. Kumo naka-sumiter na sang courtesy resignation. Ano ang sunod na rin nga matabo? Medyo kululbaan kag tuman gid kabalantayan. Kung ano ang mga resulta kag epekto sa ring panawagan nga courtesy resignation. Daw ka pinasahi nga balita diri sa Pilipinas, yabo? Action firing line. La 7:47 Action Radio Philippines Standard Time. Online sa firing line. Kanina kaupod ta ang chairman sa Committee on Human Rights at the same time the lawyer si Councilor Attorney Renisito Novero. Councilor, mayong gabi si Action Marlon at sa Action Radio Bacolod. May gabi, Action Marlon. May gabi sa bilog nga management and staff sa Action Radio. Kasatan palangga ang mga tagpalamati. Salamat gid Councilor sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod ang apelasyon ni DILG Secretary Abalos sa mga police colonels kag generals nga dapat magsumiter sang courtesy resignation bilang suno siya shortcut nga tikang para ma-resolve ang issue angot sa akusasyon no sa pila ka mga ranking PNP official sa illegal drug trade. Sa mga adlaw, Councilor, may apat na sa ginakabig pinakataas ng official sa PNP na sumiter naman. Kag subong man nga adlaw, damo ang mga reaksyon nga debatian ta. Bayaran nagapabor, bayaran nagapabatok. Sa imo, Councilor, bilang chairman sa Committee on Human Rights, anong imo sa nga paglantaw sa naman? Well, first of all, sa ako ni pagtanaw, wala man na sang illegal nga bagay sa ginahambal ni Secretary Abalos. Wala man siya nagamando mag-resign ini nga mga top-ranking military officials. Ang yaman lang is somehow gina-encourage niya abi sa gina-challenge. Na kung may konsensya ka mo, kung kabalo ka mo nga na-involve ka mo sa amo na nga illegal nga mga aktibidades kag para na lang sa inyo mga kalinong baka bulig mo kamo sa kalinong at sa pungsod resign na lang kamo total ang punto da delikadesa nyo nagamono na nga si Councilor Emango na delikadesa na lang nila at the same time dako na lang naganar na daguro. Yes, ranking official mo. Tako na naganar. Mag-resign sila, mag-retire na lang or whatever. Pabuhay na lang masulhay at the rest of their lives. No? Pero ang punto da nga ginabutang sa eksaktong environment ang aton Panguluhan. Kaya hindi ang success ang aton Panguluhan basically is based sa leadership Kung ang leadership hindi maayo, for example, ang aton programa sa batok sa illegal na droga is based on the campaign of leadership by our leaders. Karon ko na mga leaders nga dapat ang mismo ang makampanya batok sa illegal na droga, amo man mismo ang aragalida involvado. So how do you expect this campaign to succeed?
Kundi mangin failure na gid lang kag damo pa gid na biktima. Aha. So I believe that there is no human right or political or civil right being violated sa sining pronouncement ni Secretary Abalos. Aha. Pero Councilor, hindi ay may malain din nga epekto sa hanay sang PNP kay subong nga adlaw may pila na sila ka mga PNP colonels kag generals nagapanindugan nga hindi gid sila mag submit sang courtesy resignation kay ang rason nila amo niyang ila sa nga bread and butter base kung may lain din nga epekto sa ulihi, Councilor? Well, kung hindi sila yung mag-resign, ila man na diretso. So, kung gusto ang iba niya mag-resign, kasi may sense of delicadeza, hindi nila luyag na masuspitsuhan sila, kung luyag nila tagaan naman lang clear mandate ang leadership, kag kung ang leadership nato, like President Bongbong, may pagsalig sa ila, hindi man pagbatunon ang ila courtesy resignation. Most likely, may mga suspects na ang aton Panguluhan kung sino na ang dapat maghalalin sa pwesto. Di amo man lang ni siguro ang posibleng batunon nga courtesy resignation, kaya ang courtesy resignation, in other words, the simple nga technical kag legal nga pulong, kung hindi na pag-aprobahan kag batunon, hindi man na epektibo nga resignation. Yes. In fact, bisa magsiling kagani irrevocable resignation. Basta hindi maaprobahan nila ang resignation, the irrevocable resignation, it will not be an effective resignation. So, ina siya, ipagpakita lang kooperasyon tani sa aton Panguluhan, sa aton bagong leader, sa pungsod, kag pagpakita sa ila sinseridad, sa ila commitment, sa ila nagakalain-lain nga palangakuan. Pero ining pangabay nga resignation, Councilor, sa mga senior police officials, anong paglantaw mo sa naman enough na ihan nini para mapasiguro nga ang mga responsible sa crimes and abuses nga na-committer during the war on drugs are brought to justice or makasuhan gid, Councilor? Well, definitely, hindi makukambal nga enough na remedy kung mag-resign sila. That, however, pwede kita kahambal nga that could be a new beginning. Sang ato naman malapnagon kag epektibo nga kumpanya kag advokasya batok sa illegal nga droga kag sa pagtinlo sang mga mahigko kag masagbot nga environment sa aton leadership, especially sa rank sang military. Because whether we like it or not, Action Marlon, although civilian government kita, kasi di alam sa ating constitution na pagkit that the civilian authority is over the military authority. Pero bisan anon mo katarong ang nga civilian kung ang kontra mo may pusil, may armas, may mga soldados, pero di gihapon ang puwersa ng civilian, di ba? That is the reason why para nga mangin libre sa kahadlok ang aton civilian environment ang naga-componer sa aton military rank and file, mga tatlong tani nga mga tao. Pero kung amo man ni ang mga tunto, amo man ni ang naga-leader sang illegal nga droga, sa mga kriminalidad, wala kita sang sense of peace and sanity sa aton civilian environment. Yes. Amo na nga si Atty. Abalos, aton secretary, nagakilala nga kung civilian man siya nga personalidad. Nagakilala nga dapat encourage na ang resignation. Hindi man niya mamanduan ini, kundi gina-encourage lang niya. Correct. Ang courtesy resignation. Karon, kung may sense of delicadeza sila ni Councilor Emang, resign sila. Yes. If they love this country, if they love peace, if they want to be a contributor to genuine good governance, then let them subject the sanctity and the security of the respective offices to the discretion of the appointing of the approving authority. Kung hindi sila suspect, hindi na pagbatunon ang ila resignation. Pero kung suspect sila, most likely,
batunon ng ila courtesy resignation. Sige, Konsyal, salamat kita kay kabalog ko lawig-lawig pa rin nga talakayan mo, no? Buwas may lain naman nga development, no? Anyway, Councilor, salamat kita sa information kag kabay pa nga hindi lang niya magtugas ang lain nga epekto sa hanay isang PNP. Councilor, thank you again kag good evening. Sige, good evening. Salamat, Good evening. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Salamat. Action Firing Line. Ang chairman sa Committee on Human Rights kag bantog nga abogado, no, dari sa Bacolod mga kaaksyon, Councilor Attorney Reniceto Novero, correct man? No? Sakto gud man. Kung ang tinutuyo mo lang ni tuod nga cleansing sa Philippine National Police, why not? No nga gambi hindi ta pag suportahan sa mga PNP ranking officials naman nga nanindugan nga hindi sila mag-file o mag-submitter sa courtesy resignation kaya matarong gid nila na hindi pwede mapilit. Pero munang hambal ako kaina, malantayan lang basi may ara sang ginatigana nga tikang ang DILG para sa ila. Action Firing Line. 7:56. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Kung healthy nga ready to drink coffee nga aton istoryahan, wala na Okay. Sa ato sa nga live stream balikan taraya. Dali ka daw. Dali daw. Okay. Sige. Dali ka. Sa ato baba. Si Inday Blauza, mayong gabi. Okay. Virgil Pinda, present lang kami dari gihapon sa Mycelin Homes. Keep safe always. Gihapon ang sumar. Salamat, kid. Paul Spot III watching. Alex Montes, mayong gabi landa. Okay. Gamonitor si Imo. Halin sa Sanitarium Hospital. Yara sa Sanitarium si Alex. Keep safe always from Ana Sinoro. Mary Ann Montes. Okay, mayong hapon sa inyo, tanan, watching from Kuwait. Alright. Rochelle Fulgencio, Susana, good evening. Milan Oligo, Axel Mark Kabayan, thank you. Hambal niya Vanessa Mayo Nan. Correct Atty. Rovero. I-eliminate ina sila para tinlo. Okay. Sige, thank you. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula.
Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB ah. Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga No, kanamo sang mga nagapadala sang mga mensahe niyo, hindi ko lang ni maubos. Angot din sa courtesy resignation mga kaksunti. Subong nga hapon, nakumpirmar gid man nga may 4 ka mga highest officials sang PNP. Sa pagpanguna mismo ni General Rodolfo Azurin Jr. nagsumiter sang courtesy resignation agod. Ipakita ka mga ehemplo sa abi nyo pila 952 kay ban pa nga mga police colonels kag generals lapit gali sa klibo ho. Action firing line. Ang ginapunteriya sa ring apelasyon sang DILG. Amo ni gali kadamo sa mga police colonels kag generals ti hambal ni Azurin nag-submit ako sang courtesy resignation para nga sundon man sang iban pa nga mga police colonels kag generals. No, kabahin ini sa ginatuwag nga radical internal cleansing. Resulta sang ginapatihan pagbalik na naman sang ninja cups sa organizations. Action firing line. Di magsiling kita ninja cups mga pulis nga sindikato kag araman sa illegal nga aktibidad. Labi na sa transaksyon o kooperasyon sa illegal nga drogang ibanda ang ginahimo silang mga ninja cops na. Ang gaka-recover balang illegal drugs, partikular ang shabu, ginarecycle na, kag liwat kinabaligya. Ara nasig kwarta na. Action firing line. Di lang yung libo-libong maganar nila na kundi milyon pesos. So ang tawag sa ila na bantugan nga mga ninja cops. Ang command group ni Azurin nga mga senior officers tanan amo ang nagsumater sang courtesy resignation kag base sunod nga adlaw blay paidalaw na sila sa assessment kay nga no inasulit-sulit ko gid nga ang isa diri sang rason nga naguba na gani nga plaka perme nga ginakusar sa pila ka mga tag-as nga opisyal sa PNP ang angot sa involvement nila sa illegal drug trade. Action firing line. Yambal ni Azurin para nga matuldukan inang mga pagduda na ako mismo ma-set bilang example sa mga high-ranking official nga mag-submit sang courtesy resignation kung amo ni ang isa sang makapaganhagan sa problema sa illegal nga droga sa Pilipinas. Action firing line. So kumong nakasumater na gidman sang courtesy resignation ang 4 sa pinakamataas nga opisyal sang PNP. Ang matabo umuni nga ang gintukod nga 5-person group sa siring grupo inisa kun committee inisa. Amot ang ginmuno ko kinabla committee of 5. Sa committee of 5 sa 5-person group mga kakson wala siya magduda ka mo nga rin si Abalos kag si Azurin why? No? Ti si Azurin nag-submit sang courtesy resignation. Karon malaki pa sa 5-person group ni. Why? Why di si Abalos? Why man di si Azurin? Ang himuon amo sila mag-evaluate sa mga ginsumitar nga police courtesy resignation. Action firing line. Panel man niya. Pwede matawag nga panel. No? Kung ano nga panel,
ang makakita abisang pag-on nga ebidensya nga nagaangot sa police officers, no? May link abi sa drug trade. Desisyonan nila sang panel, no? Kag aprobahan na ang resignation mga ka-aksyon kay nabi diri pamatian ho kay kakason gid sa serbisyo. Action firing line. Tikon ikaw, Police General. Balaan mo sa kaugalingon mo nga mayra ka sang angot sa illegal drug trade kag drug syndicate. Butang mo na sa tapalan ang kaugalingon mo. Di ba? Action firing line. Aring pamangkot di matapos nga magkasumeter sang korte sa resignation. Mahalin da yon sila sa nga pwesto ang mga nagsumeter nga police officers? No? Hindi. Kaya nga, ara sila sa gihapon sa ila sa nga posisyon. Sige sila gihapon sa obra nila. Tub-tub nga ang ining Committee of 5 nga gintukod. Batunon, no? I-accept ang ila sa resignation kag importante man diri siguro nga may approval ni Presidente Bongbong Marcos. Action firing line. Ang gwa sila ipaidalom sila sa investigation yapon kag kun amo gid man ni ang proseso, no? Basi kun mangibabaw naman di amo nang ginakabalakan ko diyo. Basi kun mangibabaw na naman diri ang palapit portion. Polo padrina portion. Action firing line. Manuway ka na giningadlan mo kung sinong miyembro sang Committee of 5. Di malita basi kun ang isa, duha, tatlo kun basi kun ang lima gid bla. Kumpare man sa ginaimbestigahan. No. Di bla? Di nyo malikawan nga magduda din publiko. Action firing line. 8:07 Action Radio Philippine Standard Time. So, parang tani mga ka-aksyon, buwas aga. Sa aksyon hotline, atong ginkwaan to sang commentary aksyon sa bayan pa lang to. Sa bayan pa lang sa pila ka mga opisyal naton. No, dari sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Action firing line. Standby sa ato sa nga pagpanumbalik mga ka-aksyon, tutukan ta naman ang malita dari sa lokal. Kadumdum ka mga nagligad nga adlaw may na salapuan nga tulan sang duha ka tinuga kag isa pagid ka nagakaagdas nga bangkay sang isa ka persona sa Taytay sa barangay Gibanaon sudad sang Silay. Dumduman nyaman guro to makapalanidog balihibo nga sa malita to. Na may pila sa ka mga miyembro sang pamilya nga may himata nga missing ay ban gani nabalaan gid ya nga ginkidnap kon gid abdak kag tubtub subong wagid mabaluan kon ano natabo ag don diin nato gindala. Action firing line. Ti para nga ma ulumpawan man ang kamalakan nila kang paduda nila nga basi kon amo to ang ila sa nga himata. Nagpadulong sila sa may talatapan sang silay PNP o galing kay magsaling kitang skeletal remains. Tuman nga nakabudlay sa pagdetermine kung sino ina nga tinuga. Action firing line. Dari pas Pilipinas mga ka-aksyon nga kulang na taman power, kulang pa sang equipments, kulang pa sa mga kagamitan. Pero i-check ta na dugay standby ka mo kay sa area sang La Carlota may ara sang pamilya. No, nga nagsiling pagkanto sila or nagkanto na gani sila PNP. Para nga mag-check kay may pamilya man sila nga dugay na nadula o ikabalik. Kadumdum kamo sa Bacolod, bandar sa Barangay 35, pato duwag ito ko nagbilog. Duwag ito ko tinugay, nagpamunit lang sa may reclamation, no? Gin agbayan, gin hagad sang pilato ka mga tao, gin dala, tub-tub subong, why man kapuli sila sa nga balay. Action firing line. Hindi magtumaras pinsar mo na, nga basi ko na tong duwa ka tulan, kayang isa tong gaganas ka bangkay, basi ko na mo to. Hindi ka na matulugan mag-amunay, no? Tekin ang land dari kuntani ang buligid sang di lamang otoridad, bulig sang pilag man ka mga grupo nga may expertise bla sa pagdeterminar sang skeletal
remains nga ginatawag kag pagpadasay man kuntani sang examination para nga makilalaan kung sino gito. Action Firing Line. Standby sa ato sa nga pagpanumalik. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. 8:14 Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita magatutok naman sa balita. Angot sa pila ka pamilya nga nagatinguhagid nga may baluan kun tandi kun bala atong na sarapuan na sapuan damlaglang nga kalansay skeletal remains tatlo gid mo ka mga tinuga ang duwa skeletal na tulan na lang
Ang isa, amat-amat na nga nagakagnas. Hibalaon ta ka pila sa ka mga pamilya nga siguro nagkanto ng istorya gini sa pila kami ang burusang sila PNP. Agud to nga mangyususo man kon pwede ihan nga ma-determine kung amo na tong ida sila himata nga ginapangita sa madugay nga tinihon. Action firing line. Unahon ko sa area sa La Carlota City mga kaakson. Naka-istorya ni Akson VJ Apasible. Ini nga pamilya. Kag ang report kada baton ta ngayo naman sila gani sang bulig sa bansang National Bureau of Investigation kag sa lokal nga panguluhan sang La Carlota City. Akson VJ, mayong gabi sa report please kabin. Mayong gabi, Action Marlon, na interview natin kaina ang isa sa mga utod sining ginapahayag no ginaaligar nga persahan nga gin-abduct no or ginkuha sang apat iyak ka mga kalalakihan nga armado sang armas luthang sa tong gabi sang Oktubre 18 tinalikdan nga tuig. Sa karon, Action Marlon nagalabot sa 100,000 ka pesos ang ginatanyag nga padya o kon reward money sang pamilya sining ni Lexel Calunsag de la Peña, 26 anyos, kag syudad sang San Carlos, matapos ini siya ang ginaaligar no persahan nga ginkuha sa apat ka mga nakabonet nga mga lalaki pasado las 7 sang gabi sadtong Oktubre 18, 2022 sa may bahin sang Barangay 2, syudad sang La Carlota. Ini ang sandig sa panaysayon, Action Marlon, sang isa sa mga utod sining ni Lexel. Suno Padre Action Marlon, the same night sang Oktubre 18, tinalikdan nga tuig, nagka-video call pa ni sila kuno Action Marlon, inoras antis ine siya nga ginapatihan nga ginsulod sang apat ka mga kalalakihan kag persahan iya nga ginakuha gikan sa balay sang iya sini nga nobya kung sa diin ini siya nagatiner. Ginpahayag man sang utod ni Lexel nga wala man ini siya sang way man sang may nahimo no ang iya sini nga nobya pati na ang pamilya sini bangod sang ginasulod ini sila Action Marlon ginaaligar nga ginpangtayaan ini sila sang armas luthang. Ining si Lexel suno sa iya utod may negosyo ni siya Action Marlon nga humay dira sa may yubo sa syudad sang La Carlota kag may mga kasapatan man ini siya dira sa nasambit nga lugar kung sa diin siya ni ang nagamanage. Suno Padre Action Marlon, wala man nakamuno ining si Lexel kung wala nakabaton ini siya sa pagpamahog sa iya sining kabuhi pero nakamit lang ini siya Action Marlon nga may nagasunod-sunod ini sa iya kadang may ginalaktan ini siya or may ginakadtuan nga lugar. Ining lugar kung sa diin nagluntad ining ginapahayag nga persahan nga pagkuha sa kay Lexel surudlon ining nga lugar dira sa may Barangay 2, syudad sang La Carlota. Malapit 3 ka bulan, Action Marlon, humalin sang na-missing ining si Lexel de la Peña. Nagalaom sa gihapon ang iya sini nga pamilya nga makita ina siya. That is why nga kaina suno sa iya nga utod halin sa syudad sang San Carlos ginlibot ni nila Action Marlon ang tanan nga mga police stations sa probinsya sang Negros Occidental. In fact, kagaina sang nalabot naton ang ilang sini nga linya sang komunikasyon ari ni sila kaina Action Marlon sa bahin sang Sipalay City. Ginpahayag man sang pamilya nga ginpa-record naman ininila sa kapulisan apang tubtob sa karon Action Marlon wala pa sang development ang ini nga kaso kag ginpahayag man sang iya sini nga mga himata nga or nakig-angot naman ni sila sa bahin sang National Bureau of Investigation including man sa lokal nga panguluhan sang syudad sang La Carlota. Action Marlon dugang tang impormasyon sang ginsulod ini sila kuno sa balay mismo sang iya sini nga nobya. Bali ang getaway vehicle sa sina ginapahayag apat ka mga suspetsado isa ini kasalakyan kag sang ginsulod ini sila may isa pa gid nga naka-standby or may nabilin nga isa sa mga suspetsado sa sulod sang salakyan. Kumbaga ang nagserbi ini nga driver so ang nagkuha sa iya Action Marlon apat ka mga lalaki. So all in all ang tanan nga nagkuha ni sa iya 5 kabilog Action Marlon. Yari ang aton sini nga interview sa isa sa mga utod sining ginapahayag nga gin-abduct na si Lexel de la Peña. When last nakita ma'am ang imo nga magulang? October 18. October 18 naka-video
school pa kami na around 6 p.m. Okay. Hindi na siya nagtrabaho, ma'am? Ano na siya, gasagod na siya sapat sa sa may Ula Carlota sa Yupo pala. Okay. Pero man ato siya ng umay. Pero alam na siya, wala na siya ga-obra, bali siya na to yung siya na to yung Okay. So, bali October, ano nga petsa, ma'am? Natandaan mo, ma'am, ang inyong last nga istoryahan na October 18. October 18, 2022, ma'am. Oo. Okay. So, Busringon, ma'am, malawig-lawig naman. Ano, ma'am, nakatuan nyo ng lugar, ma'am, kung sa diin siya nagatinir, ma'am? Oo, nakatuan na naman. Ano ang sitwasyon dito, ma'am? Sa pagkasapulid or sa Okay. Sa saan ka mo, ma'am, muli nga nakakadto sa lugar? Muli kami nakakadto sa 2 weeks ago. Okay. Oo. Bali, balayan ni ma'am ang ginatiniran dito. Hindi, balay live-in partner niya. Okay. Ano ko na, ma'am, ang hambal nila, ma'am? Paano siya nga nadula? Ginsulot siya sa 4 katao Okay. Oo. Nakatabon nila tsura, nakaitong sa kanan. Nagpunta sa ila balay, ginkuha siya. Okay. Ma'am, prior sini ma'am, why na siya, ma'am, naka-mention sa inyo nga may mga pagpamahog sa iya kabuhi, ma'am? Wala man, pero may napiran lang nga daw may nagsunod sa iya. Okay. October 18, last ka mo, ma'am, naka-istoryahan na. Isang saan ulit, ma'am, natabo ang pagkuha sa iya? October 18 man, same day. Okay. Around 7:20 to 7:30 p.m. Amo na action, Marlon, ang kabahin sang aton sining nga interview sa isa sa mga utod sining ginapahayag nga gin-abduct yang isa ka 26 anyos nga lalaki dira sa may bahin sang syudad sang La Carlota. Ginapahayag man ni action, Marlon, nga ining reward money nga ila karon ginatanyag sa bisan sino man nga makabulig sa ila nga makita ining ila sining nga himata is ila ini personal nga kwarta action, Marlon. So nagalaom sila sa gihapon 3 ka bulan matapos nga ginapahayag nga ginkuha ang ila siriya nga himata nga sa gihapon makitaan nila action, Marlon. So Jay, nakapag-angot sila sa bahin sang sila PNP kag may karkulo ko at sure ko nga may ideya na rin sila sa tong report nga pagkasapos ang kalansay kag agahagnas nga bangkay sa sila. Dako ang posibilidad, action, Marlon, nga nakakadto ini sila sa bahin sang Silay City PNP kay matigin pahayag sang pamilya sining biktima nga ginalibot nila kuno ang tanan nga mga police stations halin sa syudad sang San Carlos padulong sa sur nga bahin sang probinsya. In fact, kaina sa na-mention naton ato na to sila sa may bahin sang syudad sang Sipalay. Kay man ang ining information at kuha ni naton halin mismo sa Himamaylan City PNP kaina kay matigin tawgan ta sila and ginpahayag sang Himamaylan City PNP nga nagkadto ini sila action, Marlon, kag nagapangayo sang bulig bala nga di kon pwede ma-post lang sa Facebook agud kati mas mapadasig pagid ang pagpangita sa ila sining himata action, Marlon. So NBI nagkakadto na sila. Yes, action, Marlon, no, dakong posibilidad. Kay i-follow up na rin sa bansang NBI kung nano ang dalagan sang ilas ng investigation. So, VJ, salamat, Ged. Sige, action, Marlon, amo ning so far aton sila nagkuha nga balita nagikan mismo sa syudad sang Himamaylan may angod sa ginapahayag gin-abduct ka persona sa syudad sang La Carlota. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Firing Line. Importante ning mapabalotas publiko nga once ka may ara sang kaso nga pagkasapos ang bangkay, no, nga unidentified, why sa ngalan, hindi ba lang batian to sa PNP nga nagapanawagan sila sa pamilya nga may missing nga miyembro? Tiyaro, dugay na nga ginpatihan, gin-abduct, kag ginsulgi gani sila sa nga puluyan dito sa La Carlota City, October 18, 2022. Kung isipon naton, pila pa lang bulan ang nagligal, October, November, December. Sobra pa lang 2 bulan ang nakaligad sa matabo ang krimen. Action Firing Line. Ini sa bahin sang La Carlota.
sa pagpanubalik naton, i-check taban. Sa bahin naman sa pamilya, sang duhagid gani ka mga ginapatihan man nga pag-abdak, no? Sa bahin sang reclamation area, taga barangay 35 kundi ko magsala. Katubtob sumong, way gapon ihibalong pamilya kundi na to. Atong duha ka mga ginabdak mga kakson. I-check naman dugay-dugay sa ato sa nga pagpanubalik pagi sa ato sa nga patrol with Action Zel Menardo standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Man. Okay, dugang sa nga mensahe ho, dalagi na kay basaka-saka ta. Okay. Si Doy Arthur, mayong gabi. Bibing Jocelyn Dava Tanael, mayong gabi, sir. God bless. Watching from Dubai, UAE. Ray Flores Parioga, matug na wagabi. Sige. Alex Montesa. Jory ni Pomoseno, thank you. Arama si Diding Alohamiento, mayong gabi, sir. Salamat, gid. Thank you. Sige, thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlano nahatag manggid. Gusto pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme kung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Aba. STL sa ikaduhang Las 8:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time dalalagida. Dire kita na sa ato sa STL draw, third draw subong gabi. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL third draw subong adlaw Enero 5 tuig 2023. Ang resulta 36-38 sa liwat 36-38. Action Firing Line. Alas 8:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sinawantang ato sa nga patrol with Action Zel Menardo. Sulpunantang balita may kantaran sa pila ka mga pamilya nga nadulaan sang miyembro kag may pagduda nga basi kon amo tong nasapuan nga kalansay kag bangkay bla sa dalom sang Taytay sa barangay Gibanaon, sudad sang Silay Negros Occidental. Action Firing Line. Kini nga bahin dala sa aton sa kalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangustin sa mga high blood, sa mga diabetic aton gida-rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with sa sining pamilya
dara sa barangay 35 nga kapagitaman sa ila sa nadula nga himata. Sunzel, may gabi paskabin. Action Marlon, ginakonfirmar sa nga pamilya Romo nga sila ang nagpadulong sa Silay City Police Station kahapon ini nga adlaw. Action Marlon, no agad usisaon ini ang natabo kada kalan, no kung inibala ang mga tulan nga na-recover sa area sa nga barangay Gimbalao sa siyudad sa Silay kag ang bangkay no nga nagakaagnas na is base isa ini no sa identity si Action Marlon base nagalaom ini ang pamilya Romo nga ila ini himata nga si Shemen Romo kung sa diin Action Marlon ini ang ginaligar ginabdak no sa tong tinalikdan ni Agosto which is 5 months na ang nakaligar Action Marlon ang kaupod sini si Jonel Villalon samtang nagapamunit ini dira sa Maya Barangay 35. No kada pagkadto dito ni Action Marlon hindi na ma-identify gid no kay ini ang status sa nga lawas is tulan na gani ako ang mga kalansay kag ang mga kanakton nga nakitaan dito nila is naga-indicate mga hindi man iyan ni Shemen which is nakita nila ang mga short dito no ang bayo nga nabilin sa may area. So sunod diri kay Mia Aquino Action Marlon no bayaw ini ni Shemen Romo nga naghambal sini ang Silay City PNP nga kung gusto gid man nila nga makumpirmar kung ini ang ilang himata no kinanglan pa ngay undergo ini sa DNA no examination agod mabalaan ang identity sini sang nasa kuan dito sa may barangay Gimbalaon no kay until now amo pa na ang ginapanibugan man sang pamilya no kung diin na ni ang ilang himata kay sa subong wala gid sila idea wala sang balita kung diin ini subong kaga kung ano ang kalimtangan. Pero at isar sa Action Marlon, mga 5 months na nakaligad, nagalaom yapon sila nang makabalik dira sa safety ang ila siling himata nga si Shemen Romo Action Marlon. So naka-decide sila Action Zel nga hindi to ila mata. Why sila sa indikasyon nga nakita? Wala Action Marlon. Okay. Ang sort ko no before nga aligar abdak ini hindi man tomo no ang suksok nga short finisang ilahimata Action Marlon. Sige Zel. Sa Action Marlon atong pamatian ng kabahin sang pahayag ni Mia Aquino ang bayar sinisang biktima nga si Shemen Romo. Para usisaon tani bala ang nasapuan to sa dito sa ila sa Silay. Oo. Nga nasapuan nga bangkay. Tapos, ano ang hambal sa inyo sa pulis mo? Nang ginambalan kami nga amo na nang ang nakitaan nila ng tulaan na lang bala. Tas may araman nga isa nga daw nagahagnas pa lang bala. Te, ang nakita to namon daw, short naman lang to. Short ka, amo na nang daw kalansay na balahaw. Short to ma'am, nga ginasuksok to pang duwa to ka mga tulaan na nga hindi pala tandaan kasi hindi namon kilala ang ginasuksok yung nga short. Ano pa ginano sa inyo sa pulis ma'am? If ever, ipa-DNA or... Oo, gamba man sila kung gusto ng namon bala nga ipa-DNA pwede man. Pero inyo pa nagasto, ma'am? Oo, amon pa na, oo. Te, ano ang inyong desisyon, ma'am? Te, way pa man ang pamilya, sinibla kay bayaw lang ko yan ng pamilya, siniga, libog man ang ulo, kundi na pangitaon para ma-DNA test na ang nakitaan. Mga pila na ganun, kabulan, yung nadula sa semo? Nang 5 na sa kabulan. 5 na, no? Ang lagi ka magyapon, idea. Way gid kami idea or balita. Action Marlon, ato nabatuan ang nakabahin sa isang pahayag ni Mia Aquino. Para sa pagpangalagad sa Action Firing Line, inisi Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ano kabudlay sa mga otoridad ako na ekspertong pag-determine o kung pagkilala sa isa ka kalabira? Grabe budlay, no? Kung kita maglantaw sa no, labi na sa aton deres Pilipinas nga permi lang niya kabus o kung ginakulang sang kagamitan, dugangan pa kung kaysa nga kulang ang mga personal. Assign sa isa ka special nga unit, hindi ba? O ehemplo to lang. Sabayan sang scene of the crime operative sa Socob la, dari sa Negros Occidental o kung sa Bacolod man, hindi din makaresponder kung kinahanglanon nga aman.
Tikon kaysa nagakatabuan, nga nagadungan lang krimen nga gakinahanglan sang suko investigation, ti dapat hulaton anay nga matapos. Ang isa to nga una na lagi narespondihan antes kadtuan ang isa, ina bangod sa kakulang sang manpower nga ginatawag. Action Firing Line. Mas nagid ko na eksperto kag kagabitan agud magdeterminar sa skeletal remains sang tao. Dari sa Pilipinas, ano ba lang nga unit ang permi nagapatigayon sa di ba ang PNP Forensic Group? Amo na naga-examine, ang gina-examine da mo ng DNA samples. Ginapay dalog na sa DNA examination. So DNA examination gina dapat mo Andre sa mga tulan niyo galing. Hindi man basta-basta ang galastuhon Action Firing Line. Isa sang ihemplo ko nga kaso nga pwede gid nga ma-determine kung sino nga panag-iyas ni. Kadumdum kamo atong 22 anyos nga si Jovelyn Galiendo. Yang skeletal remains nakitaan dito sa may Puerto Princesa City sa Palawan. Namising man to nagligad nga tuwing 2022. Ato na determine nga dito na ang skeletal remains 99.9% nagsanto to sa swab sample kaginhatag sang iloy ni Galeno. Tika may pagkuntane nga may ara sa mga bulig para mapatigayon man ang DNA examination sa itong 3 ka mga bangkay para matuldukan na ang palamagutanon kung bala kay sin-o atong bangkay kag para mahimos man ang pinsar sa pamilya nga may himata nga nadula kag wagid mabalaan kung diin kag ano na natabo. O galing ba daw kung hindi mo ni pagmunuhon nga balita ni sa ulihi manipatan na ni kag mabutang na naman ni sa tiway nga plastada daw. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Blue Turn Plus Herbal Capsule. O sinining parinas ang dumalagkap sa di maayo ang apong tulukon gabi. Ikang nag-inon ako sa Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo daw kung balita para sa pila ka mga empleyado nga nakadistino sa Provincial Agriculture's Office. Kung maduluman nyo ining balita, may kantaran sa 5 ka mga OPA government workers nga sang July 15, 2022 usar sang government-owned vehicles or vehicle nga ginatuwag mo Capital Cab, no? Parang magpadulong sa Surad sang Victorias
para sa isa ka aktibidad. So may ara ka na sang ginapermahanda, may ara ka na sang plaso kung hasta ka oras. Hasta ano ka oras, pag-usar mo silang salakyan, tinaglampuwas na sa office hours. No, nagreklamong driver nga kung pwede, makabalik na diri sa provincial capital, pero ang mga usar sa rin, sakay diri nga mga OPA personnel, why na yun nagpuli bla, nagtener-anay dito, ang reklamo is enjoy sa isa kakalan-ano ko nilimnan dito sa Victoria City. Action firing line. Naglampot din sa punto magka-aksyon nga ginreklamo. No, ginpa-imbestigahan sa Provincial Legal Office ining 5. No? May papanaugan gani sang preventive suspension kag may ara sa ginisyuhan show cause order para nga hatagan sa higayon nga patay sila, maka-explain sila. Sa siring 5 ni, ang duha diri may separado iyang complaints nga pasaka sa ila atong underspecified grain dryer, separate niya nga kaso gabang tubang nila. So ining duha na papanaugan isang 60-day preventive suspension. Ining duha ni lakip man sa 5 ka ginareklamo sa separate pagkakaso nga boto ang misuse of government-owned vehicle. Action firing line. Di sa reklamo nga misuse of government-owned vehicle. Ining 5 ginatagan sa opsyon. Ginpapili sila kung bala masubmit sila sa position paper o kung mapaidalom sa formal investigation. Sa 5 diri isa diri ang pili sa opsyon nga magpaidalom sa formal investigation. Kag inisya mo si Engineer Jimlo Garsula. Ang 4 ya nag-submit position paper. Nga ining pag-submiter nila sa position paper, desisyonan na sa Provincial Legal Office, may findings na. Kag ang findings ginaprubahan ni Governor Bonglacson. Ang findings serbihan gid sang dismissal. Ining 4 na maka-aksyon gabati nakitaan sang pag-on nga ebidensya. Action firing line. Nga may abuso nga nahimo suno sa investigation sa Provincial Legal Office. So kaina sang aga maka-aksyon ining 3 sa 4 ka ginpapanaugan sang dismissal from the service. Ang 3 among ginserbihan kay ang isa wala pa ni matapos ang 60-day preventive suspension niya. So, di pa sa pwede maka-duty sa Provincial Agriculture's Office. Ining 3 ya, sige-sige ng duty. Kag sang sila nag-duty kayo na sa aga, dito gin-serve sa ila. Ining dismissal. Ang 3, Engineer Thuy Ramilo Litran. Engineer 1, Rizin Palacios. Kag isa diri, Project Development Assistant nga si Miss Maria Luisa Abanio. Ang isa si Engineer German Adihay, Engineer Thuy. Way pa maserbihan kay hambal kay na ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Laban-laban buwas pa ni matapos isa nga 60-day preventive suspension sa separate ka kaso nga pag receive nila sang payment bisan underspecified ang grain dryer. Action firing line. Di hambal din Elias laban-laban wala ton na lang magbalik sa pag-duty man sa OPA ini si Engineer Abihay para nga i-serve man atong dismissal order. Administrative offense ini siya nga grave misconduct. So ang findings ang PLO guilty. Yari si Atty. Nillas Angot Suri. So with that, gin-recommend namon for
dismissal from the service, and that includes with it forfeiture of benefit. Napirmahan na ni Gob, and then na-serve na namon sa tatlo. Isa ka engineer who is still under preventive suspension. Of course, either katuan namon siguro sa iya residence para i-serve ang papers, ang termination papers, or hulato na lang namon nagbalik siya kay think tomorrow matapos naman ang preventive suspension. Na final na in terms of sa investigation ta diri sa Capitol, Pero they still have the remedy nga mag-appeal sa Civil Service Commission sa region. Executory pending appeal. Effective upon service, kid sir. So ay para service of the paper. So pag receive nila, serve namon kagina lang sa 3. Ang the other one who is still under preventive suspension, so wala pa siya sa office pero of course it's either luro katuwa namon sa residence niya or pagbalik niya na lang kay do tomorrow mabalik naman sa pag-check namin. Right now ang tatlo to ka report pero once served ng papers your procedure dictates nga you pack up and leave na kasi you're no longer an employee of the provincial capital. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule Tea ay 100% pure, 100% organic, and 100% natural. Walang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga
may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya, mas need na, pero kamo nang blessed kamo, kami amo kamo na ang inahatag sang ni God. Isyu, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon, Firing Line. 9:01 of Aksyon Radio Philippine Standard Time. December 5, 2023 nga edisyon sang Aksyon Firing Line. Nagatakop naman temporaryo. Hibati ay kita buwas sa aga naman sa Aksyon Hotline. Alas 8, tubdo alas 9:30 sang aga. Ako naman, Aksyon Marlon Heravea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. This portion is brought to you by ACS.